Trenyas ginpangunahan ang paghatag sang bulig sa mga nasunugan sa Barangay Airport, Mandurriao. Sabado, sang ginpadulungan ni Mayor Jerry Trenyas ang Mandurriao Elementary School para kamustahon ang sitwasyon sa 93 ka pamilya nga naapektuhan sang sunog. Nahibaluan, gintupok sang kalayo ang mga pamalay sa Barangay Old Airport, Mandurriao, Biyernes sang hapon. Totally gutted gid ang kalabanan sa mga puluyan bangod sang madasig nga paglaptas ang kalayo. Bangod sini, madasig nga nagpalabot sang bulig ang Iloilo City Government pinaagi sa City Social Welfare Office. Gilayon nga ginbuksan ang community kitchen sa evacuation center para sa pagkaon sa mga naapektuhan. May ginhatag man nga tag-isa ka sako nga bugas para sa konsumo sa mga nagkalabiktima. Magluwas dire, may dilatas man nga ginhatag para sa mga apektado. Ginhatagan man sang mat, habol, mosquito net, water jug kag used clothing ang mga residente nga yara sa Mandurriao Elementary School. Sa subong, sige man sulod sa mga assistance in terms of food kag aton nga mga used clothing. Ari man diri ang Metro Pacific Water, ginapasiguro man nga sige-sige ang supply sa tubig diri. CSWD ari diri alin pagkagapi kag ginapasigurado gid sa CSWD sa idalom ni Terry Lianogo nga ang tanan nga kinahanglanon nila mahatagin naton dayon. Sa records ng CSWDO, may total nga 93 ka pamilya ang apektado sang sunog sa diin sa 66 ka pamilya ang yara sa evacuation center. Ginaproseso naman ang paghatag sang financial assistance sa mga biktima, 10,000 para sa mga totally damaged nga puluyan, samtang 7,000 naman sa mga partially damaged nga puluyan. Pasalig ni Mayor Jerry Trenyas, magapadayon ang pagbulig sa mga apektado nga residente tubtub sa ilaliwat nga pagbangon. Ang aton nga assistance will be made available to everyone, all the victims, no, hindi lang ang ari diri. Kag sige-sige pa ni ang aton nga paghatag sa ilang bulig, nakahatag na ang CSWD din naton sa assistance. Initially bugas, canned goods, noodles, kag may ara sila mga banig, kag mga habol, kag ulunan, no? Pero tinag padugang pa kung mga ulunan kahit makahatag kita ulunan para sa ilang. Ang pagbisita ni Mayor Trenyas sa mga nasunugan ang nagapakita sang pagkabalaka sini sa mga pumuluyo kag pagpalangga sa mga pamilya nga apektado. Nagaapilaman ini nga magbayanihan para mabuligan ang pagbangon sa mga apektado. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Trenyas nagpasalig nga padayunon ang mga inisyatibo para ma-drug clear ang mga barangay sa syudad. Nagpasalig si Mayor Jerry Trenyas nga hindi maguntat sa pagtrabaho para matinluan ang mga barangay kontra sa illegal nga droga. Sa pinakaulihing nga report ng Philippine Drug Enforcement o CONFIDEA, naglabot na sa 48.88 nga drug cleared ang mga barangay sa syudad ng Iloilo as of February 2022. Suno sa alkalde, suportado niya ang mga inisyatibo ilabi na sang Iloilo City Police Office sa pagtapna sang illegal nga droga. Nagapasalamat man siya sa mga opisyales ng barangay bangod sa kooperasyon sa kampanya sa illegal nga droga. Ang aton nga drug cleared nga mga barangays, no, gadamo and ga-coordinate gid kita very closely with the barangays. We are very lucky nga si City Director sang DILG, si Dingdong Lim, has been very up to date with all the cases. Kag ginapungkuan gina naton upod sa aton nga ikadak, no, Iloilo City Drug Abuse Council para nga maistoryahan paano mas madasig pagid ma-drug clear ang aton nga mga barangay. Kag kun ano pa mga kinahanglan, pinabuligan ta. Suno sa alkalde, hugot ang koordinasyon sang lokal nga panguluhan para mapasigurado nga matinloan ang mga barangay. Apisar nga mayara sang pandemya, kinahanglan mapasiguro ang kalinong sa mga barangay kag mahimo lamang ini kung hilway ang mga residente sa negatibo nga epekto sang illegal nga droga. We have already appointed the City Planning Office as the Secretariat para sa ikadak, and because of that, mas madasig ang paghuhulag nato. Target sang syudad, madugangan ang listahan sa mga drug-cleared barangays subong nga 2022. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.